Pilas sa ulo ang naangkon sa biktima matapos sa ginlabo sa iya mismo magulang sa Hopeville, Barangay Sambagaro, Iloilo City, alas 5:48 sa gapon, Abril 24. Ang suspect ang hinkilala kay Brian Marcelino, 33 anyos. Kagang biktima mo si Carlo Causing, 19 anyos, kabagutod sa lain nga amay. Sa eksklusibo nga interview sa K5 News Family Wilo kay Wilma Causing, 60 anyos, Iloy sa magutod. Ginpayag sini nga bangod sa kainit ni Brian sa pagpanaway ni Carlo sa iya tungod sa malayan niya pagtatar niya sa Iloy. Kag bangod sini, diri na nga ginlabo ni Brian si Carlo. Suno pa kay Wilma. Sang Abril 23 kag 24, nagabinaysay na kadaan ang magutod, tob-tob. Ginabalansya ni Brian nga dapat kung magkaon ini dapat butangan sing hilo kag pakanon sing dagom. Samtang konsos naman niya gidala sa ospital sa distrito sa Maduriao si Carlo. Amo lang to batyagan ko na nakwanan ko nga sing ko nagsinggit ko dahil hindi amo lang to naglakat na diyon sila. Okay. Sila ni Bibi, ari pa dis Bibi niya. Siya may pilas na ko. Depensa naman ni Brian sa pagano sini siyang binangon sa iyang utod na igo ang tubo nga nagpisik nga plastic o kon PVC type kag ini ang nakaigo sa ulo sang iyang mangod. Depensa pa ni Brian nagugat ang ginagamo bangod sa luyag sang iyang mangod nga pahalinon sila sa ginatiniran nila nga balay pero wala nagpasugot si Brian kag gidapatian hinali na lang inigin lampusan sang 2 bordos sang iyang mangod. Pagbase naman sa malisayon sa ilang Iloy nga si Wilma Causing, mga ka-K5, desidido ini nga magpasaka si kaso batok sa iyang anak. Balita nagikan sa Distrito Singaro. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.